Kag sa number 1, Bishop Almenaza nagapanawagan sang peace talk sa tunga sang NPA kag Army. Nagapanawagan ng obispo sang Diocese of San Carlos nga si Bishop Gerardo Almenaza sang peace talks sa tunga sang gobyerno kag New People's Army angot sang sunod-sunod nga mga engkwentro kag insurgency killings sa Negros. Ginsiling sang obispo nga ang solusyon sa madugay na nga away sa tunga sang gobyerno kag mga rebelde amuang malinong kag matawhay nga pagsugilanon. Dugang pa niya, madamo na nga kabuhian na dula kag mga tawhanon nga kinamatarong ang natapakan. Rason nga kinahanglan na nga maistoryahan ini sang magtimba nga bahin agud indi na magdangat pa sa paggamit sang armas. Handa nga maghatag sa suporta ang simbahan apang silini Almenaza, gobyerno mismo ang may kapasidad nga magluso sang amo nga peace talks. Ini matapos nga nagpanawagan ang 3rd Infantry Division ng Philippine Army sa Commission on Human Rights nga magpatunga sa nagapaday nga pagpamatay sa mga rebelde sa mga inosente nga mga sibilyan sa Negros. Sa records ng Army, mayara sang 28 ka mga pagpamatay sa Negros ang ginako sang NPA humalin Marso sang tinalikdan nga tuig tubtob Pebrero 3 sini nga tuig. Samtang ginlunsar naman sa mga human rights advocates kaupod si Almenaza ang Manindigan Negros, isa ka human rights alliance sa probinsya. Inang isa ka faith-based organization nga magabulig sa mga labing kubos kag mga biktima sang inhustisya. Pangunahan ini ni Reverend Father Arman Onion bilang chairperson kag ni Reverend Father Ben Duran bilang co-chairperson. For as long as there is social injustice, may mga violence na magtabo, kagamo ng mga resulta na makita na subong. So para sa akon, isakit ka malawigan na solusyon kung anliwat ang posibilidad na mag-peace talks, ang mga involved, mag-istoryahanay, kung paano nga sa peaceful na pamaagi ma-address nato ang ugat para hindi na kinahanglan mag-resulta sa armas at pag-inaway. Maunta ng pagtiyamay.